19 anyos nga drug courier dakop sa panibago nga drug bypass operation sang Silay City PNP. 40,000 pesos binabulubanta nga balor sang ginasuspetsuhan shabu nga na-recover sa iya posisyon. Aring balita nga aton gintutukan. Wala pa ganing 3 ka bulan matapos ginaprubahan ng plea bargain sa korte, balik seldang 19 anyos nga identified drug courier nga si Joseph Garucho. Sa madinalagon nga buy-bust operation sang Silay City Drug Enforcement Unit kag Provincial DEU, ginabulubanta nga 400,000 pesos ang kabilugan nga balor sang na-recover nga ginapatian shabu sa Daling Eusebio, Barangay 3, Silay City kagabi. Pinaproblemahan ko kagabi, kaya di rin nadakpan sa amon. Di kami drug-free barangay, kami mo. Di basin ko ba si biglang bumalik kao? Ang pinakabulayan ng ligado, mawala lang bala? Gindala na sa Camp Martin Delgado sa Iloilo ang suspect kagaina sang aga para sa drug test kag laboratory inspection. 14 tanan ka mga plastic sachet sang ginapatian shabu ang na-recover lakip ng isa ka metal box, kahita, lighter, tissue, silyo, kwarta kag cellphone. Nahulog ang suspect sa plano sa kapulisan gamit ang budol money nga 3,500 pesos kag ang 500 pesos nga buy bust money. Kung ako niya minsay sa ila, nga unta to na nila. Kay kami, way man kami ga untat sang dakop sila. Ang suspect ang ginakabig sa kapulisan nga miyembro sa dako nga drug group sa probinsya sang Negros Occidental.